sa atong nga pagpangalagad is Attorney Cesar Viloria. Good afternoon, Attorney. Section John Diaz, dari sa Action Radyo Bacolod. Action dyan, may adna hapon so imukag sa tanan na tag Kalamate. Yes, Attorney, thank you so much at time. No, just I want to get your feedback or your insights sa ning People's Initiative in relation sa ginaduso nga charter change. Kaya amo ning ila pa maagi mong no, dukwaan nila sang pulso, support ng pumuluyo, papirmahon nga bala sila suportado o suportado nila ang paggatandog dira sa aton nga charter. Anong imo diri nga pananawan, Attorney? Well, para klaro sa aton tagpalamati, ang People's Initiative na ginaduso nila, may single may single matter nga ginagawa sa ipa-amendaron anay ang constitution, no. Why pa nila involved ang mga siguro planong luyag nila nga i-introduce na i-amend sa economic provision o political provision. May isa lang din sila ka gusto i-amendaron ng Article 17 sa atong constitution kung diin nga gusto nila i-include diri ang paragraph nga voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House of Representatives. So gin-add na nila action dyan sa paragraph 1 sa section 1 sa Article 17 nga the Congress upon a vote of 3/4 of all its members, okay, pwede maka-introduce, propose amendment or revision sa Constitution. Amo to gin-add nila nga voting jointly. So butsilingon amo ni ang ginapapirmahan nila sa pumuluyo through a People's Initiative, and then at the same time, gina-authorize a certain person, Attorney Anthony Abad, et al., na mag-file some petition sa COMELEC, no? Para for this People's Initiative. So, ang una nila i-hurdle, muning Article 17, Section 1, Paragraph 1. Para nga in case, even ang Speaker of the House alone, pwede maka-call, no? For the proposal of the amendment. So hindi na kinanglan nga mag-agi pa abi sa Senate, kinanglanon gid abi ang imprimatur sang Senado, so pwede na lang maka-umpisa ang Speaker of the House. Kag tuyo nila nga ang pagbinatuhay hindi separately kundi jointly, meaning madungan binatuhay ang numero sang House ug numero sang Senado. So diri nagkaumpisa ang clamor kay daw there is a chance nga madula na sa picture kung hindi magupod ang Senado, pwede maka-initiate ang House lang mismo through the call of the House Speaker. So amo ni siya ang ginapapirmahan nila sudom nga inisyatibo. That's why madamo nga mga pumuluyo na halos nga nagpirma sini wala kay insindo bala, no? Hindi kaya action dyan kay insindi. In fact, mabatian ko man gani sa ibang mga interviews. Nga nagbuto sila, nagperma sila because una, may nabatian ako nga nagambal action dyan nati. Ang gipa-insindi sa ilang nga kung magperma ka, empleyado ka sa barangay, hindi ka madula sa trabaho sa barangay. Okay? Ikadua, niyara man ta nabatian nga magperma ka, padayon ang bulik sa imo sa gobyerno. Ikatatlo, may ara nga pirma lang kasi nagpirma mananay at pirma man sa na. So wala gyud maintindihan ini, no, ang ginapapirmahan, no. Pero para klaro sa tanan, amo ning first stage nga obrahon nila para magdalaga na, no, ang tuyo nilang i-amendaron ng Constitution kung ano man ang gusto nila pasulod, that is subject na after sining siguro pagka-pirma nila sa People's Initiative nga may action dyan. So, bot silingon attorney, ang ginapalibot di karon niya, kag ginapirmahan, ang aton dira nga, kung mapirma kamo, kung agree kamo nga sa Congress siya or even sa Senate siya, imoon. Yes, amo ni, ang gindugan nila nga from paragraph 1 sa section 1 nga nagambal nga the Congress, una-una mo section 1 nagambal. Any amendment to or revision of this Constitution may be proposed by paragraph 1 nagambal the Congress, no? The Congress, meaning Senate and House of Representatives. Magambal ka Congress, you're referring to a general institution, Kongreso, including Senate and the House. Tapos may subpondary upon a vote of 3/4 of all its members, no? Kay tuod medyo vague ni sa kayo kay magambal ka Kongreso, magambal ka a vote of 3/4 of all its members.
why diri na include sa aton nga original nga provision sa constitution kung mag-vote sila bala separately or jointly. So ginsugton ini through initiative na i-include ang voting jointly tapos at the call sang Senate President or Speaker of the House. So amo ning iya tuyo ani i-hurdle. Plus ining ginapapirmahan nagambal diri nga once nagpirma na di ang mga pumuluyo, ano intindihan nilang konteksto sa proposition sini. At the same time, they are also in effect authorizing Attorney Anthony Abad et al. Para i-file ang petition sining initiative no sa COMELEC no para mas sugudan sa COMELEC verify para ma-check sa COMELEC kung matutuod aning mga nagpirma, sila din nga mga butante, kaya at the same time, maisip sa COMELEC kung ma-qualify sila sa requirement na 12%, at least 12% sa total registered voters nationwide, and at least 3% sa kada distrito. So, amo ni siyang ilagi na tuyo subong action dyan. In short, attorney, ako admittedly, no, wala ko nakita ang formas gid nga gina-circulate sa pumuluyo or even the whole content, no. I've heard nga may ara nag-ako nga they signed. In short, sinidri, ang gakatabo is there are what we called misinformation or gina-mislead ang iban, especially ang wala gid nakahangop kay ang ilay nga pag-intending iba nagasiling ngabi nilang ginapirmahan nila whether they agree or not nga iliwaton ang charter. But behind that, supposedly, if basahon, giginabilong nga konteksto, wala pakit na daya ng kadto, attorney. Yes, correct. No, in fact, may isa ka barangay kapitan, gani nga nag-admit, ang nagatiyog na sila, may nagpirma na. In fact, may mga na-interview na nga mga dupanting na nagpirma na, indeed, no? Pero klaro man, wala gid explanation sa ila na. Wala nila maintindihan gid, pirma lang sila. Amo nang medyo masubok na reaction dyan kay ginapapirma lang pumuluyo. Tapos to be honest, whether they will admit it or not, may mga misleading information gid man. Duway pa niya. Doon bala pirma lang la total butuhan pa man ni naton. Okay? Pero ano na ang attorney nga ako na nakibot na rin. No? I don't know if there are legal nga impediments regarding sinidri. Nga sa sining nga matter, ano nag-aako na nga kapitan nga ga-assist siya? Is this part of the responsibilities ng local government sa barangay level? Amo na garing masubo-subo, dapat people's initiative ni, no? It must be from ground up, no? Dapat mas mapati kita guro kung civil society ini. Kay ako in fairness, practicality lang based sa kung wala giman may malid nga grupo or tawo, hindi giman ni mag-iho mo, so kinana may ma-prepare sang draft petition, okay? Kag ipatiyog sa tawo. Pero nonetheless, kung sino nag-initiate sini, dapat mahalin gudaya ang voluntariness ni na with full consciousness and understanding dapat sa pumuluyo. That's why tawag na gani people's initiative. Because gina-exercise diri ang democratic rights ang pumuluyo nga ang matutuod dala ang Kongreso, Senate kaman or House of Representatives. Representante lang kami sang pumuluyo. Niningara ka mo dara, you are representing your district, you're representing the Filipino people. So, ang direct nga exercise ng power is the pumuluyo. Amo ni siya nga constitutional ini, people's initiative na provision action dyan. Dali kayong kakatabo subong, unfortunately, miski tiyugon mo ning mga kalapirma na ni, wala gid na nagpirma lang. Majority, if I'm not wrong, majority nga nagkapirma na ha, wala din nakaintindi na sa sining nga proposition kung ano ang dapat baguhon. So, very technical ni, no? Very legal ang gin-introduce nila nga amendment sa Article 17, Section 1, Paragraph 1. Ordinary one, Pedro and Maria cannot understand this. No? Even gani, sorry to say, even gani, sorry iban ng mga punong barangay gani natin kagkawad, di gani nakaintindi kung hindi pag-explain sa ila sa abogado o nakaintindi gid, no? Basta lang, sugo ni Tarpulano, perma ka mo da, para makuha tang 3% sa distrito. Diri sa Bacolod, Lone District o Bacolod, no? Lain man ang District 1, District 2, so on and so forth.
So Oo. do mo nagkakatabo gid action dyan. Gani man. Pero ano, attorney, ano na lang, no? Last and final na lang, gid. Ano ang dapat obrahon sa iban pa nga wala nakaperma in kaso por kaso may magpalapit na sa ila? Ano gid ang pinaka-initiative dapat nila man nga himuon on their part? See, number one, gid explica gid yan sa pumuluyo. You made an announcement nga there is a proposed people's initiative nga petition, reform, and proposition amo ning ginambal. Pabor ka bala? Una sa tanan ang kaundan sini. Ang kaundan sini gigambal amo ni ang matabo. I-authorize mo si Tarpulano nga mag-file sa amo ni. Then naintindihan mo na. Do you think makabuti na sa pumuluyo? Balo ka, in fairness again sa mga proponents niya, kahit may mga conviction sila kag-biases no nga they feel nga makabulig man sa pumuluyo o sa pungsason. They have to support. That's what is important is wala misleading, wala misinformation, i-inform gid ang pumuluyo before die. Adwa, when defeat the purpose nga voluntarily nagpirma ang petitioner. Kaya pwede ginaya, no? Example miski makuha nila dang 3%, for example, kung may na-raise na abing komento o opposition during the time sa COMELEC na mambal nga randomly na effect ni. Sige, balikan natin si Attorney Cesar Viloria. Very quick lang gid mga ka-aksyon, no? Because we are running out of time. Pero this is a good reminder sa tanandra nga wala pa nakaperma kung ano dapat nila imuon. Kaya hindi na pwede nga doon nagperma kung nga wala kayo mo ihibalo bla kung anong kaundan sa nadra. No? Importante may knowledge kagid. No? Sige. Okay. Amo na mga ka-aksyon, no? Importante na siya. Kaya basi perma kalain mo ginapermahan mo kung laban ka na butang ka sa risgo kag sa alang-alang, di ba? So dapat aware ka gid, no? Nga kung anong himuon mo. Okay? Sige. Attorney, quick na lang gid, no? Ano to ang last part, attorney? Well, amo na ang tambal natin pa-inchindi dito sa tao no. Mentioned taman na mo na mention ko na kung if they feel ining mga proponents makabulig sa pungsod natin, wala gina problema. Kasi importante, paglabot sa COMELEC, kung may ma-opposition dara nga randomly, check in, sino, nagkutanta si Juan, nagperma di, interviewon bla, mangkuta ko na ichidihan niya, nag-interman niya. Hindi although there are two things na dapat na intindihan sa COMELEC kanina. Una, verification as to the name, signature, present number, sang botante. That's one thing. Ikadua, dapat may ara man tani responsibility ng COMELEC to make it sure na nagapirma ni is para validly nga maisip mo na intindihan niya gipirma niya. Kaya for example, di pa pirma ka lang kaya abi mo karon attendance sa payroll karon. Di ba? Hindi na siya valido nga isipon mo yun. For example, kung ang gusto niya sa malipot na bahay, kung ginapabutuhan mo sa yes or no, karon why sa kabalo kung yes or no, permanent siya. So something like that, no? Dali kay nga petition is kanimo unilateral ni siya, no? Wala na di yes or no. Isa pa na nga misleading, no? Hindi kay silbing tao. Once nag-sign ka na din, nag-yes ka na, nag-pabor ka na. Di ba? Hindi pa ni mo, hindi pa ni referendum mo. This is just an initiative para hindi ma-confuse ang tao. Lain na siyang yes or no. Na ikaso example, nakapasar na bisyo inisyatibo, na i-amenda ron ng Constitution, kundi i-amenda na, darat nga siya. Then later on, nagdupungko na bing Kongreso as Constituent Assembly na propose na nila bing kabilugan nga i-amend sa 1987 Constitution na maging 2024 na nga Constitution with all the amendments. Ibalik na sa pumuluyo for referendum, pabutuhan na sa pumuluyo kung pabor ka mo nga i-adapt ini ang pagbago sa Constitution. Dra na naman ba yes or no? Okay, Inialain pa na the moment you sign, you already signify nga pabor ka nga i-amenda ron ang isa ka provision sa nga 1987 Constitution. Sige. Attorney, thank you so much, gid, sa pagpaintindi at pagpatag sa ton pumuluyo mayong hapon. Welcome gid action dyan kag mayong hapon sa tanang at pagpalamate. Mabuhay ka. Action Reports, Afternoon Edition. Attorney Cesar Viloria, mga ka-aksyon, sa kapabit lawyer explaining the context ng sining People's Initiative nga nagalibot sa karon.